Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nag-anunsyo na sang iyang suporta sa kay Vice President Leni Robredo para sa pinili ay. Ginsiling sa gobernador sa katapos sa media sining Lunes nga nangin hayag naman ang iyang desisyon nga siya ang para kay VP Leni. Hubalin pa sang ginpahayag ni San Carlos City Mayor Renato Agustilo nga siya ang nagasuporta kay Robredo. Sunod kay Lacson, iya ini nga ginkumpirma sa mga nagapamangkot sa iya nga siya ang para kay VP Leni. Sa Marso 11, natala na ang campaign rally ni Robredo kag sang iya nga partido sa probinsya. Sunod sa kay Lacson, siya magaupod diri kung maimbitahan. Wala pa sang patod nga venue sa among rally. 28 tanan o kun mayorya sa mga alkalde sa Negros Occidental ang para kay Ferdinand Marcos Jr. Sara Duterte tandem. Sunod sa kay Lacson, iya ini nga ginarespeto kag hindi na siya magtingwa pa nga magkumbinsi pa sa iban sa ila nga magkambyo sang ilang nga pensar. Hindi man siya makasabat kung sino ang choice sa mga alkalde nga wala nag-upod sa BBM sara nga pagtililipon. Kung nga si VP Leni ang iyang suportahan sunod sa kay Lacson, siya magaboto sa kandidato nga iya masaligan. Naghulat pa ang gobernador sa pagsinapol sa iya partido nga Nationalist People's Coalition bahin sa Vice Presidente nga suportahan. Si Vice Presidential Candidate Tito Soto ang chairman sang NPC, pero may pila ka mga katapos ang partido sunod sa iya nga nagasiling nga ang amo nga pagpapili wala nag-agi sa consultation. Why am I for Lenny? When we face our ballot on May 9, there's only one question that you should ask yourself, is who do you trust? And you don't even have to explain why you trust the person. So that's the main reason why I'm voting for any candidate for that matter.